Kaangot dira nga balita, nagpagwa sang manifesto of unequivocal support. Ukon wala gid sang pagpangduha-duha nga suporta ang 39 ka mga kongresista para kay House Speaker Faustino Bojie Dy III. Ini sa tunga sa nagalapta nga mga estorya nahanungod sa posible nga pag-ilis ang liderato sa Kamara. Ginpangunahan ni Presidential son, House Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos III sang Ilocos Norte ang pagpirma sa manifesto sa mga mamalidha nga katapos ang Northern Luzon Alliance. Upod man diri sa Deputy Speakers Christine Singson Mayhan sang Ilocos Sur kag Francisco Paulo Ortega V sang La Union. Sa duha ka pahina sang manifesto ginpahayag sang alyansa nga nagalakip sa mga kongresista nagikan sa Region 1, 2 kag Cordillera Administrative Region ang ilang nga suporta nakaangkla sa pag-iusa kag pagsalig kay Speaker Dy. Suno sa mga mamalidha makit-an sa House Speaker ang malig-on nga pagpamuno, pagrespeto sa lokal nga autonomiya kag klaro nga legislative agenda nga nagatutok sa pagpabangon sa ekonomiya, agrikultura, infrastruktura, katawhayan kag kabuhi sa mga pamatan-on. Nagpagwa sang pahayag ang alyansa sa tunga sa liwat sang nagagwa nga mga huring-huring nga si Dy ang pahalinon apisan nga duha pa lamang kabulan matapos sa nagpungko sa pwesto. May mga report nga ang masadon nga speaker amo posible si Deputy Speaker Ronaldo Puno nga amo ang chair sang National Unity Party. Wala pa sa nako nga mga pagbago nga natabo apang sa nagligad nga adlaw na pili si South Cotabato Representative Ferdinand Hernandez bilang bago nga Senior Deputy Speaker bulos kay Quezon Representative David J.J. Suarez. Pareho sa Hernandez kag Dy nga mga miyembro sang political party nga Partido Federal ng Pilipinas samtang si Suarez naman miyembro sang Laka CMD.